Time, las 4:31. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, update sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes, pitsa 20 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal pagpatukod sang LTO building sa La Carlota ginalauman matigayon sa masunod nga tuig. Market vendors amat-amat na nagabayad sang ila arrears sa syudad. Lalaki ginaligar na gikog sa tubang sa iya pamilya sa banwa sang ilog. 50 ka security guard kag 40 ka kapulisan ipahamtang sa Panaad Park sa Barangay Mansilingan sa duha ka adlaw nga TV show. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginanunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga umpisa kahapon nga adlaw may maghalina nga mga illegal nga Philippine offshore gaming operator kung POGO worker. Suno kay Remulla, ini ang ginpahibalo sa iya ni Immigration Commissioner Norman Tansinco kag suno diri 5 o kun 6 ang nag-self-deportation kag wala na sang gastuhon ang gobyerno. Sa karon may 400 kaiban pa nga nagapabilin sa Pilipinas. Naminsyunar ni Remulla nga ginabiripika pa sang China kon bala pumuluyo nila ang mga ginpahalin sa pungsod. Una na, ginanunsyo sang Bureau of Immigration ang kanselasyon sa visa sang 48,782 kadumuluong nga nagatrabaho sa Pogo. Galing may jutay nga medyo nagabulo-balabag ang departamento sang pinansya daw hindi luyag nga kakason ang Pogo dire sa pungsod Pilipinas. Posible siguro ang ginaamar amo ang dako nga income sang pungsod Pilipinas gikan sa panahuran o kon gikan sa Pogo. May ara illegal, may ara legal. Aber, panilagan tayo ni kung ano ang buot silingon sang Department of Finance nga daw hindi siya gusto nga i-shut down ang Pogo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:34 na morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Oy, kadasig sang inadlaw 66 ka adlaw na lang Pasko na, 73 dias na lang ang nabilin saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta ang syudad sa Bacolod sa sini nga mga tinion? Medyo maulo-ulanon, may mga low pressure area, may bulubagyo, kiti tigbalagyo giman ang bulan sang Setyembre kag Oktobre. Aber, kamustahon ta ang palibot sa Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalanggang ka mga palamati, good morning. Ang Laragwaya, sang pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod, masyado gid ka tawhay. Actually, going kami ni Action Nani. Dito naman sa may dalan sang Lacson, First Road, going Ramos, bala dampi Action Fred. Kay ginsira na for the meantime para sa aton sining mga kauturan
nga mga motorista, no? At least para makitan taman ang Laragway karon sini nga kagahon bala kung may mga nagabaligya na aksyon na pa do kun i-check yar tadi karon. By the way, labyan namon ni aksyon na ni Action Fed ang atubang sang barangay hall mismo sang barangay 9. Damo to Gatumpok, basura. gabukid-bukid. Basura. Kamusta sa taga-IPM? Daw lang na sila gana mag-obra. Gani man, no? Daway gid sila gana mag-obra action, Fred. I don't know kung dara sa inyo dampi, nahakot na ang basura. Ay, do ang gakot lang. Okay. Ido lang ang gahakot, pero ang IPM itself Wala kagali pa, ng wala mga pa. personnel, way manggali sila gahakot, about daw kimahuya, manta ba? Anyway, good morning sa taga-IPM, kabay matasolusyonan na ang problema sa basura, hindi lang sa ibang nga mga subdivisions, kundi ang kalabanan, no? Kundi sa ibang pa nga mga roads, so kung mga major roads, sa mga sami malabyan, sang aton sini nga mga kauturan. Action na, Fred, subong sini sarado gihapon ang tubang bala sa may first road dampi going ni sa may Ramos sa along Lacson because para na sa aton sini nga mga kauturan naman mga negosyante kaga iban pa nga utod naton luyag naman maka-experience sang ginatawag nila action na Fred nga mas karapagid pero diri along dalan sang Lacson. Ang stage action na Fred halos kompleto na may ari na diri sa may kilid bala sa may Veterans Bank ari naman na diri ang entablado kon stage para sa mga utod ang maga-entertain sa mga bakulod non kagaiban pa nga mga bisita while subong sini action na Fred may ari naman ang iban nga mga kiosko kung halin sa may Veterans Building butong na pakadto dito sa Ramos ang mga kiosko halos na plaster naman sa sini nga tinion. So at least para enjoy, you know. O kung ma-enjoy pagid ang aton sini nga mga kauturan, at least damo na sila malagawan pagid amo na ning pila na lang di kaadlaw ang nabilin action na Fred sa pag-umpisa naman o kung sa pag sining samtang gina-celebrar ta ang ining Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. May mga kauturan makita nagkapanglakato na sa sining tinion while ang ibang diriya katulog pa man action na Fred. So far maning pila ka mga observations karon sang patrol. By the way, subong kaagahon sa aton sining mga kauturan nga temprano pa magpamalaklon, temprano pa may kadtuan dapat nakapangapin na kita. Sa inyo sining pagpangapi dumdum. With aksyon na ni Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Oy, alin na kamo sa Libertad, Burgos, Palapala, ang Central Market mga alas 6 pag-abre ay may klase, may opisina. Anong pamahaw nyo da? Ang ako niya daw nami bla bati itlog, butan mo kamatis, buwes Bombay, kag patula. Pagkatapos may uga balingon kang sanlagon, may bisaya kang ginamos, busan mo siya katumbal mga 5 bilog kag pugaan kalamunding bao sa pagkanamit. Daw amo nang ginapulupangita sang akon ginhawa
karon nga kaagahon. Ang gasilip si mga kiyay-kiyay gid, bago lang tapos baligo, gatampi lang tuwalya. Wow! Kampyon makagalana ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Si Candido Hilduri gid ang una, ara sa linyada, si Angela Gayondato Castillo, nya kapita, salamat gid. Kay Jure Montiliano, watching and listening from Barangay Vista Alegre. Taga Vista Alegre, good morning. Kay Milko Bilyo, good morning. Tamyaw ko da. Grabe grupo ko. Si Brad Mating, Nipales, gamonitor samtang nagadigamo sa Espanya, Isabela. Si Jose Monjuan, good morning. Nagamonitor sa Pandanbil, Hinigaran. Kay Consuling Valientes Hernandez, good morning man. Tamyaw ko da Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr. sa Birot, Lebanon. Katagabanga Totong Uno, gamonitor man. Siling ni Angela Gayondato Castillo. Sige, si Jinky Di Alagdon, aga na ari na siya. Morning ko no kay Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Lulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Alma Oligon, Noel Amar, MG Season, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Sige. Kay Billy Albay, good morning. Nagadigamo pa, aga pa, dala pa nga piya. Kay Lubic Di La Luna, good morning. Monitor kami dia. Kapita, salamat gid. Si kay Doy Artor, si Milili Uligo, good morning ko no. Kay Ma'am Vanessa, Doc Matmayo, Jinke de Alagdon, Noel Amar, Alex Montisa, kag Boss Lito Baba. Si Junalyn Ninyal de Crepito, tamyaw ko kay RR Joyjoy, kag Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kate Macaryula, Karin Guzman, Lager Diquilla. Adlaw-adlaw ga monitor ko no. Kay Huma Lumina, good morning. May lang nga pagmonitor kay George Madrid. Good morning, Syudad Sangkade, Salonggid. Tanan nga motorista kay Kalain Sang Chimpo. Tamiyaw lang pamilya Pahardo sa Syudad Sangkades. Balik home sa mga bakulod nun. Sige, good morning sa inyo. Ari anayo, may luyag lang ko ipahibalo sa inyo nga ang libre nga medical check-up kag libre nga... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Ulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Balita naton sa Kapitolyo, pagpatukod sang LTO building sa La Carlota, ginalauman matigayon masunod nga tuig. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Art, tayo pon Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Determinado sila Carlota City Mayor Rex Halandoon nga madayon na ang pagpatukod sang LTO District Office Building sa iya syudad masunod nga tuig. Suno kay Halandoon mismo si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagapaninguha ang mabuligan ang among proyekto paagi sa pangita sa pondo sa nasyonal apisar nga wala malakip sa General Appropriation Act sa masunod nga tuig ini nga proyekto. Ginaklaro man sang alkalde nga magluwas sa lote nga gindonar sang syudad para patindugan sang among nga building. Handa man ang iya administrasyon nga magpain sang pondo kon kinahanglanon. Sa naibalawaan Action Fred nga mayara na sang aprobado nga layis nasyonal nga nagapatuman sa pagpatukod sang LTO District Office sa among nga lugar. May lain, pero wala pa budget sa 2023 nga gaa. Sa General Appropriations bala. Ginadisidihan ko kung local ang pundo gamiton ko. Pero hambal ni Vice Gov, hindi, national ko na tingawaan niya na international. Mga 15 million nga building by next year. So, standby lang akong pundo kay basi kundi matigayon ako ng patindog. May bago kami nga gindonate niya daw isa na hektarya. Subong may gatindog dada nga evacuation center. Sa kilid niya mo ng LTO, sa tubangan niya pulis, tapos sa kilid niya mo fire bago nga fire station. From duwa na wifi ang regional evacuation center na lang ang mga almost 70% na siguro. Tapos LTO naman i-build namon pangitaan ko sang kondiin niya funding source. Bali din ang allocation ganing nga barangay mayor? Sa may kubay na yon sa kilid, tubangan sa Lopwest, kilid sa Lopwest pala. Lopwest okay. Department Store. Tubangan sa patio namon, patio sang
Katoliko, kanto sa Kubay. Next year, again, so kapangitan ako gani subong investor kung may invest sa smoke emission, sa insurance, mga muna abala, kay para in preparation. Next year, kita dayon nun, ginamon. Cook by crook, yun dayon ko gina. Hindi ito ko matigayon sa national sa probinsya, di local Nakastorya na kami na attorney kung anong mga posible na munimon po. Definitely next year, ara na siya. Ma-operate na ginaya ang district office. LC28 niya muna. Balita gikan sa Provincial Capital, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kay Eljan Cabonillo Paburada, good morning. Nagamonitor sa Sitio Amiles, Barangay Santol, Binalbagan. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, gamonitor sa Hutuda, Handumanan. Taga Handumanan, good morning. Kay Toto Tatanda, good morning. Kay Kaminso Siason Biboso, Tamyaw Komanda si Mando Duday, Lerma Disales Nunong, Jerel Elmer Sangmao, si Juan Cordero, good morning. Nagamonitor lang sa kay Ricky, gamonitor kami. Pakwisa, good morning. Hacienda Lugway, Tamyaw ya si Kalupidi Isma Kagkapid, Sangpurok Railway, Barangay Balaring. Good morning sa inyo. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Si Manuel Said, 57 years old, pinalaboratory po ako. Hindi na naman. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyong duan ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ubit daw ga-maintain sang kabaskugon niya kagina lantaw sa pag-asa posible ibatak pa ang signal numero 2 sa ibang nga lugar kag mangin tropical storm category sa weekend ay kabay pa nga hindi lang siya maghaplit diri sa Bacolod kay gapasulod ni kita sa highlights sang Mascara Festival. Action Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa kung ano Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan!
Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang 50 ka security guard, 40 ka mga kapulisan ipahamtang sa Panaad Park sa Barangay Mansilingan sa duwa ka adlaw nga TV show. Pulis Balita. Detalye pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Plansado na ang security plan sa Bacolod City Police Office. Sa bulig, sa security guard sa Panaad Park and Stadium, sa Barangay Mansilingan, angkot sa TV show, live, ngay pagwa sang Channel 5 sa adlaw nga Sabado kag Domingo. Ini ang parayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, kag serbi nga Ground Commander. Sunod kay Bonilla, Action Fred, 40 ka mga kapulisan sa Bacolod City Police Office ang maga-secure sa sagwa kag sulod sang venue. Sa bulig, sa 50 ka ba security guard nga nakadetail sa Panaad Park Stadium dara sa Barangay Mansilingan. Sunod kay Bonilla, Action Fred, 4,000 ka mga ticket ang ipagwa libre sang Channel 5 nga sara makalantaw sang ila sining nga live show sa adlaw nga Sabado kag adlaw nga Domingo. Last 2 days no nagkanda kita sa coordination meeting diri sa provincial capitol pod ang kapulisan sang Bacolod City Police Office kag subong man ang mga security dira sa may Panaad. So may mga dedicated na mga area ang aton nga mga pulisan at the same time ang Panaad. So sa entrance direction direct no kag sa exit diri ni siya sa tubag sang Palihis ug Barangay Mansilingan. May mga dedicated kita nga mga pulisan dira mag-check sa mga nagasulod sa premises sang Panaad. So nagambalang TV5 no nga mahatag sila sa ilang mga sponsors, mga 4,000 ka mga tickets. Buksiltingon kung pagsulod ka diri sa area sang Panaad para magtanaw ka sang lul nga live activities, may dala ka nga ticket. In the absence sang ticket ang atong kapulisan kag ang mga gwardiya sang Panaad, hindi ka pa pasudlon sa area para ma-determine naton ang tanan-tanan nga mga tao niya ragil ticket kag nagambal matugan niya ang ilang event organizer so mayara na kung isang mga take ba lang ang mga ticket so hintagaan naman nila kami hint kung ano mga klase ng tickets ang ilang ipangatag so may mga code na siya na ma-determine sa aton mga kapulisan kag mga security personnel so ang aton sinang approach ng security sa major event na siya nga security framework ang aton sulod no actionary kay may mga artista nga mga personality dira ugot na siya ang aton nga security. Bali kami, matag kami guro sang amon nga public order nga mga kapulisan. Aras mga 40 kapulisan na aksyonere may ilatag sini sa whole building kag diri sa Gua. Kag ang security sang Panaad, more than 50 I think mga security Manila ilatag. Sufficient na sa kayo kahit na-control naton yan ang mga event nila like festivity, ang mga football nga international nga which is security. So this time, sundon tatong mga security framework. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. Good morning. Pamati ko no si Mama Yameria kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan. Kay Consuling Baliendes Hernandez, good morning. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Kay Ana Sinoro, kay Aisin Panganiban, morning. Pangapita, salamat gid. Kay Elizabeth Gamala, bawari siya. Good morning Malaka Gamala family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Elizabeth, good morning. Subuman kay Imbong Diocampo sang Maaw, ara siya naga-monitor karon nga kaagahon. Kay Heidi Magallanes Haranilia, gaulan sa amundi sa Sinda Makamig Uno, Barangay Ilope sila. Gaulan to sa ila. Kay Barani ni Rico sang Sitio Pait, La Carlota City, good morning. Kay Hinida Ordonez, mayong aga lang Kay Consuling Valientes Hernandez, mayong aga. Kay Bilini Pamusino, watching from Lower Bicutan, Taguig City. Morning da sa inyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16. Balik ako pagkatapos ini.
arthritis. Nagaapekto ini sa musculoskeletal system sang tao. Ako si Maria Aida Rica. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat,
kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang Ang time la 5:22 na. Aber, standby na. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 34-6. Una nga bula, resulta 34 kag size. Second draw, 38-11. Ikaduha nga bula, resulta 38 kag 11. Third draw, 30-16. Ikatatlo nga bula, resulta 30 kag 16. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Ang kombinasyon in any order. 31, 13, 25, 35, 11, 37. Kombinasyon sang 645, 31, 13, 25, 35, 11 kag 37. Sa ilo kita, 655. Ang jackpot, 31,307,988. Ang jackpot 31,307,988. Kombinasyon in any order 47, 16, 11, 5, 22, 40. Resulta sang 655, 47, 16, 11, 5, 22 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:24 na. Si Milili Uligo katamyaw lang kay Henry Kagjuan Zamora, Rinald Lacson sa punong Pet Abinante, Hacienda Pilar, Ibi Magaluna. Si Burireng Ordonyo. Good morning kuno kay Boss Paing Octavio. Bugtaw na kamo. Sige. Si Vanessa Mayo bag-o lang siya. Good afternoon da sa inyo. Tamyaw yung mga utod yan, Mrs. Alvarez, Nets Mercado Herrera, Taginday Nina Mercado Herrera, Bustamante, Sang Tangob. Enjoy kamo kuno sa maskara. Sige, okay lang ang maskara padayon kay Cecil Bermilio, Panganiban, Tamyaw Kutina, sa Banago, nga si Raquel Bermilio. Si Rimar Biranyo Lingoste, sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Dante Makilan, good morning. Si Crisilda Balindis Iman, tamyaw ko mga abyan ko. Pamilya ko da sa Maaw, monitor halin dire sa Panglao, Bohol. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning. Live sa Binalbagan man. Kay Lunel Berhet sa Puten, good morning. Tamyaw ya George Salcido sang Makati City. Kay Utay Benedicto, tamyaw Kagawad Nonoy Bacuado sa Barangay San Jose. Ari lang ko dia. Nagamonitor sa Victorina Heights Subdivision sa Mansilingan. Kay Dodge Dalida, good morning. Kay Arwen Lucio, morning. Panamyawa, taga Karabalan, nabi na sa akon YP ba o sa amon mga bugoy. Nga si Arjo from Lucio Arwin. Salamat, gid. Kay Mary Ann Joso, good morning. Tamya ko na sa Barangay San Agustin, Isabela. Sige, morning sa inyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Ari ang epektibo kag natural nga paracetamol kag pangtapna sa mga sintomas sang trangkaso kag COVID. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa PN na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, pag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang Anang report sa City Hall, market vendor amat-amat kuno nagabayad sa ila arir sa syudad. Detalyo po di Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Mile Action Fred, amat-amat na nga nagabayad ang mga market vendors diri sa mga syudad sa Bacolod nga mayara pa sang arrears akon utang sa LGU. Ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga nagsugot si Bacolod Councilor Celia Flor, ang chair sang Committee on Market, nga magabayad ang may mga utang ang market vendors sang 10% sa kada bulan Action Fred. Tubtob nga ila ma-fully paid ang ila sining nga balanse. Ginpahayag ni Ting nga pareha sa manukan ng country, mayara man sang compromise agreement ang mga market vendors sa syudad. Sa record sang office ni Bacolod Councilor Flor, may 25 million nga sulokton ng syudad sa tatlo ka mga merkado. 4.6 million diri Action Fred ang sa Central Market, 9.6 million ang sa Libertad Market, kag 11.2 million naman sa bahin sang Burgos Market. Patamat na ibang kalagto na magito arrange ang ila na kung paano nila pagbayad. Ang ato na kada vendor kailin lain man kag hindi ni dagko gid ang ilaya na utang mo. Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Life extension ni Coffee Mix Mac
Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36. Balik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, nga imnan ko kuno sa... Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado. Na lang niyo ang report ni Aksyon Jan, lalaki ginaligar na gikog sa atubang sa iya pamilya sa Banwa sang Ilog. Detalye sini upo ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fred, isa ka masubo nga insidente ang nagluntad dito sa area sang sitio Pasto, kilometray 110, sakop sang barangay Dangkalan, Banwa sang Ilog, matapos nga nagikog mismo sa atubang sang iya nga mga himatag kon pamilya ang isa ka mangunguma ining biktima ang ginkilala kay Robert Galpo, 48 anyos, residente ini sang sitio Lunoy, barangay Dangkalan sa Muman nga Banwa. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Josephus Nelson Tierra, ginapadalman pa sa karon sa kapulisan
kung matuod gyud mabalang nga nag-suicide ini nga biktima aksyoner Fred kay digto nga daan sa tubang gid sa iyang pamilya natabo ini nga krimen. Pero ang baldri ni Tierra base sa padaysayon kag sila kay inisyal nga investigasyon ara sa isa ka kay watandla kay bisperas tani sa kadlawan sang isa nila ka miyembro sang pamilya kag subong man gineselebrar nila ang maayo nilang ani sa natabo ining krimen o kun insidente. Dugang pa diri ni Tierra Action Fred nga yara lang sa tubang sa iyang pamilya sining biktima si Galpong iya nga mga himata digto man saya nag-suicide kintaya ako nung armas sa baba kay ito gintiro Action Fred mo to nakit Andre sa kapulisan nga may pilas diri sa likod sa nga ulo posible mo to gingguan sang bala Action Fred. Sa inisyal diri nga investigasyon nga sang kapulisan ginapalayag mismo sa pamilya nga naghikog ining biktima pero according diri kay Tierra ginapadalman pa karon nila ang kaso. Tanan nga ebidensya kag anggulo inigilantaw agod mapadod kung bala suicide incident ini o kung sa kasahi sang shooting incident. Alleged suicide. Actually, ang ito is gunshot wound. Oo. Pero ang mata ko lang information sa subong is based sa medical legal to nga na igo ang cause of death niya is ang exit point is sa ulo niya, banda. Bali may okasyon na sila na nag-happy-happy sila. It is because nga pagka aga sina sa is may birthday sila. Diretso na lang man dayon pasalamat sa pag-harvest nila Okay. Patapas ang tubo nakapani. So ang mga upo niya to is member ng pamilya niya man. Together sa iyang nanay nga ara sa kamali kay ang iyang utod mga hinablos niya ang mga suod niya kaupo niya man every time dira sa talamnan nila. Nabatian si Police Staff Sergeant Josephus Nelson Tierra sang Ilog PNP. Sa tutanan nga makaaksyon sa mga mahilig dira magigom sa mainit nga kape kun kaagahon. Basta kape, isa lang ang aton marekomendado sa inyo ay nasang iba na. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balito na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctor. Mangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulam ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kun wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlag gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulam ka lang phone.
Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ko sila. Mandisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future. O Philippine Standard Time las 5:53 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred nahunong karon sa presuhan ining isa ka tricycle driver matapos kinserbihan sa warrant of arrest kahapon sa Purok Uraro, Barangay 4 diri sa siyudad sa Bacolod. Ning suspect ang gingkilala kay Alcon Tiberio, 45 anyos, naga-tener sa Purok Tilapia, Barangay 3. Sunod diri kay patrolman Pearl Hope Temporosa. Ining si Tiberio ang ginaresto sa mga katapo sa Bacolod City Mobile Force Company under sa Bacolod City Police Office by virtue ng warrant of arrest for violation sa Section 12 sang RA 9165. Ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Ferdinand Albert Hojilla and acting presiding judge sang RTC Branch 50 diri sa siyudad sang Bacolod na pitsahan September 29 of 2022. Pero ining si Tiberio Acciona Fred ang preso karon sa custodial facility sa police station number 2. Actually serve sentence ang mando sang hukom para diri kay Tiberio. Reports ng patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ni pinakamaayo nga suplemento ba Reports ng patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical... Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan kapit The time las 5:59 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!